City Police Office ginaako nga manubo ang numero sa mga drug operations sa syudad bangod sang pandemya. Balay sila ang facilities ang PDEA formal na nga gininaguruhan sa syudad. Diyaring balita, nga itong gintutukan. March 2020, isang natapos ang ining two-story building sa likod sa Bacol City Police Office. Apang, bangod sang pandemya, kahapon lang na inaguruhan ang Balay Silangan, isa ka reformation facility nga pamunuan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ining pilot project sa PDEA sa Visayas, kang ikaduha nga pasilidad sa bugos nga pungsod para sa drug abusers. Kinanlan, and if this is all about reformation, hatagan second chance ang nagkaagi sina. Isa, ka-community-based reformation program ang patigayunon sang pasilidad para sa drug offenders nga luyag magbag-o. Mayara ta ginatawag na community-based drug rehabilitation program ina para na sa aton mga users. Okay. So ano ta buhay para sa pushers? So that is why na-conceptualize ini ng Balay Silangan para sa aton mga pushers man. Magluwas sa Balay Silangan, may 35 milyones pesos pa nga Bacol City Drug Rehabilitation Center ang LGU nga ginapatukod sa Barangay Alihis. 15 milyones pesos ang budget nga nagikan sa Dangerous Drugs Board samtang 20 milyones naman ang ginpain sa LGU. Samtang, santo sa data sang BCPO sang 2020, 262 ka-drug suspects ang nagkaladakpan. Kuni kumpara sang 2019 antes nagsugod ang pandemya, 962 ka-drug personalities sa 693 ka mga operasyon ukon average nga isa tubtob duha ka back-to-back operation kada adlaw ang ginapatigayo. May mga factors gid nga nag-apekto dira isa man siguro ang aton nga pandemic nga limited initis ang aton nga movement sang personnel sa nagliligad, no, nagpatigayo na kita sa mga quarantine sa aton nga personnel nga infected man sang COVID. Subong at tuig, halin Enero tubtub Hunyo, 293 naman ka drug suspects ang nagkaladakpan sa mga operasyon. Upod, Kirinod Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas.